ka mga benepisyaryo ang nakabaton sang tig 20,000 pesos bilang kabahin sang Tertiary Education Subsidy sa lokal nga panguluhan. Malipayon nga ginbaton ni Jess Lawrence Juan, 23 anyos kag tumandok sa barangay Baybay Tanza, sang city proper, ang 20,000 pesos nga Tertiary Education Subsidy gikan sa lokal nga panguluhan. Si Juan ang nagaeskwela sa Iloilo City Community College kag nagakuha sang kurso nga Bachelor of Science in Office Administration. Si Juan man ang pangulo sang Association of Juniors Executive Council. Lubos ang pagpasalamat ni Juan sa cash assistance nga iya nabaton. Ini ang iya pagausaron sa pagbakal sa mga school supplies, kag pagausaron man sa amat-amat nga pagkaayo sang ila panimalay nga naapektuhan ni Bagyong Odette. Bragid sang masadya, kag at the same time, I am so grateful gid nga na-receive ni siya namon before by the end of the month. Kaya recently lang gid nagbagyo gid siya kag do naapektuhan kami isa. So ang amon nga ma-receive ni nga amount is hindi na siya gamiton sa school purposes, at the same time gamiton sa sunod panimalay. Para kay Juan, dako ini nga pribilehiyo nga siya ang isa sa mapalaron nga napilian sang City Social Welfare and Development Office. Naibaluan kapin 99 ka mga estudyante ang nakabaton sang 4,000 nga allowance sa 5 ka bulan. Magluwas diri, libre man ang tuition kag miscellaneous fees ang ICCC. Mensahe ni Juan para sa alkalde. Thank you, Gid Mayor, sa opportunity nga ginhatag mo sa amon. Actually, this is not an opportunity but a privilege sa amon kada students. And also sa faculty sang ICCC kay Mamati, thank you so much man. Ginpahayag ni Maria Mateldi Treñas, School Administrator sang Iloilo City Community College, nga padayon ang pag-level up sang institusyon, bangod sa suporta man ni Mayor Jerry Treñas. Ang distribution tani subong is called Tertiary Education Subsidy. Additional allowance for selected students identified sang Central Office sang CHED nga na-identify natin nga mga poorest of the poor. So, ga-receive sila 20,000 nga sa allowance per semester. Continuous until the time they graduate. So, ini nga mga kwan, gina-identify na para let's say kinanglan nila for books, uniform, internet nga fee nila, or some of them buy laptops also para sa ila mga kinanglan sa school nila. Matandaan sinila nga Nobyembre 29, nakabaton sang special citation ang Iloilo City Community College gikan sa Commission on Higher Education. Kung sa diin nabaton sang institusyon ang Certificate of Eligibility sa pag-avail sang Universal Access to Quality Tertiary Education Act o kung kilala sa Republic Act No. 10931. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Lokal nga panguluhan nagpatigayon sang paindis-indis sa storytelling, wall art painting, digital poster making, kag newscasting competition para sa mga kabataan sa syudad sang Iloilo. Aktibo nga youth leader kag child rights advocate ang 18 anyos nga si Romaville Abelarde sang Mandurriao District. Masami man ini nga naga-entral sa mga paindis-indis kaangay sang newscasting competition. Gani sang mahibaluan nga magapatigayon sang nasambit nga kompetisyon ng lokal nga panguluhan nga ginpangunahan sang City Disaster Risk Reduction and Management Office, kaupod ng talatapan ni Councilor Lady Love Baronda kag sang SK Federation of Iloilo City, wala ini nagpangduwa-duwa nga magpasakop sa aktibidad. Malipayon gid ako nga naka-interact ako kag nagdaog ako sa pagpupong sa kabalaka nga ginhiwat sang aton nga mga konseho sa syudad sa Iloilo. So nagapasalamat gid ako kay Councilor Love sa City Risk Reduction kag in partnership pagin sa iban Maluwas sa newscasting, may paindis-indis man sa patagsang storytelling, digital poster making kag wall art painting ang lokal nga panguluhan. Ang aktibidad ang gintigluhan, paghugpong sa kabalaka in the new normal kag may tema nga level up to a climate resilient Iloilo City. Suno kay CDRRMO Officer in Charge Donna Magno, tinutuyo sa aktibidad nga matudloan ang mga kabataan nga manginhanda sa tion sang kalamidad o kon emerhensya. Kita sa always bilang advocacy sa aton nga city government kay promote ang culture of safety diri sa syudad sa Iloilo. So ang isa ka aspeto sina is to encourage ang aton nga academic sector nga magpartisipar. Actually this program started in 2015 pa. Upod ang DepEd damo-damo kita mga aktibidades nga kung diin ang mga kabataan at a very young age ginatudloanan naton sa kultura sang safety. Pagpati man ni Magno, nga pinaagi sining aktibidad, mahasa ang talento kag mangin aktibo ang mga kabataan sa syudad sang Iloilo. Divine Singh para sa Level Up Patrol.